Sa balita na sa hinampang, ginkumpirma ni Coach Tim Cone nga hindi man maghampang si Quentin Millora-Brown para sa Gilas Pilipinas para sa nagilapit nga second window sang FIBA Basketball World Cup Asian Qualifiers. Wala sang ginhatang nga rason si Cone kung nga wala ang 25 anyos nga 6'10" na center apang sa iya ginpili ni Brown nga hindi magupod sa Gilas sa hampang batok sa New Zealand kag sa Australia. Matandaan nga malawig ang eligibility process nga ginagyan sang samahan ng basketball ng Pilipinas kag pila ka bulan ang nagligad na aprobahan na ini nga makahampang kon tani bilang local player. Ini nga former UP Fighting Maroons big man ang eligible naman bilang Asian import sa mga liga sa luwasang pungsod kag subong nagahampang siya para sa Chiba Jets sa Japan's B-League. Ginkumpirma man ni Cone nga ginpasulod sa training si Justin Baltasar nga among posible magbulos sa national team.